nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon Tandol sa mga mamamayan, patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Paradyo Bombo! Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Ako si Tuyang Ermitanya. Nagapuyo ako sa isa ka kuiba. Siling nila, aswang ako. Pero hindi ina matuod. Siling paginsang iban, buang ako. Pero layo pagin ina sa patag. Ako, isa lang ka normal nga tinuga. Nga maluyagon mag-isahanon, permi. Hindi ako maluyagon magtanaw sang TV. Wala ako siyang huyog sa sugal. Abo man sa politika. Pero nagapamatigid ako sang mga balita. Kag drama sang Bombo Radyo. Madamo man ako sang nahibalan nga istorya. Kinaraan man ukon moderno. Kag kun maluyag ka mo mamati, kari ka mo, mag-istoryahanay kita. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Kagaron, suguran ko na ang akon pagsaysay. One day, isasadto ka adlaw sa pagsugod gid sang akon kasaysayan. Ano ini? Ang bitsukoy mo. Bingka? Tumboy ko? Daw? Pero hindi ka magbalibog, kay may kwarta ko. May dili ka di sa manak ko yan, no? Bisan nga amo lang ako sini. Pero, wala ko yung nagapatol sa tumboy. Gusto ko ya, may kwarta ako. Kag ma-enjoy pa. Dira ka nagkani ah. Piste ang akon adlawng ini ah. Ayusin mo na. Nagkasugal ka lang. Samtang ako nga amo mo, amoy ang nagatigang. Di, kabati ka Lolo Mores? Nag-iskandalo si Buklan? Man, nagsugal si Matan. Diin manabiin ang masunod, kundi sa agalon. Karon palayason ta. Bawal. Tagoy,
Hinaya lang ang tingog mo. Makahuluya. Kag sino ka mahuya? Sa aton kasilingan nga si Barikoson. Lolo Mores, hindi ka sagad kaon sang bukaw-bukaw, ha? Kay tubuan kasi na sang bukol. Ihaboy na to sa basurahan. Natunuo. Kag Lolo Mores, kung makadaog gani ako sa luto, inang aton kasilingan nga magahod, kag may ba sa tuhod, patahi ko ng duha niya kababa. Batan, abi bakal to anay convert kay iska? Kay kakapoy magsinggit Kag ambot! Kung nga sa baylo tubuan ako sang bukol sa tutunlan, sa batiis ako yan nagakahubagan. Dabi mo daw sa matubuan ako ya barikos. Ay, abaw, palayo lang matan. Kay kalain sina. Kalain na yung adaan sa barikos. Daw sa lagong nga nagakamang sa batiis mo. Mayo pagani nga makubit na lang ako Hoy, buklan! Panaog da! Kay mataksanay kita nga duha! Hindi ako! Wala ko yan nagapatol sa hindi class. May checks iya nga nagalaga sa ako, no? Ang ialeg sa sustuman kahamis. Ikaw, abisan maghayang ka pa sa akong atubang, hindi ko yan sa imo. Never! Hoy, buklan! Bisan ilampos ka pa sa akon, hindi ko mag-aragoy! Kay nga nangilad ako sa bukol mo! Yak! Yak man sa barikos mo! Buklan! Barikoson! Kap, ara si Choy Tagoy kag si Chay Albina. Siliga sila nga wala ko di. Hindi pwede, Kap. Nakita ka na nila sa bintana. Maakusar ko! Aba! Albina, Tagoy, kamu naman? Maakusar ko, Kap! Tag-isa-isa lang, be? Ako mauna, Kap! Ladies first, Lady pa na ako? Oh, Albina, ikaw una. Kap, iakusar ko si Buklan. Sobra na gina siya, ya? Ginhaboy niyang akong tiyanggi. Siyang nag-una, Kap, nagbalos lang ko haboy. Tuod na Albina? Hindi niya tuod, Kap. Hinugay na gani barikosona. Sugad sa matuod. Ginaboy mo ko sa tsura sa sibuyas, Bombay, no? Ay, Ote, anong ginihimo mo, Tagoy? Nagbalos ko haboy, Kap, Ginaboy ko man sa sang batuan. Perde gani ko, Kap,
ang akong batuan niya, mahal, ang iya sibuyas, barato. Kap, nagkalabuka ang akon garapon. At di natural lang nga mabuka mga garapon mo, Albina. Kay ti kristal mo. Panumduma, Albina, ha? Nga kung may nag-aistar sa kristal nga balay, kag maigo gani ini sang matig-ang nga butang, hindi na yung mabuka, haw? Wala kuya kristal nga balay, Kap, ah? Pero kristal ang garapon mo kundi na buka. Kap, kinahanglan, bayaran ni Buklan ang akon garapon. Kang tinapay nga nagkalahulog. Ano bayaran ko? Ano ka, hilo? Ano inaway sa Iraq? Nga ang tanan nga guba, bayaran sang kano, kag ipatindog liwat? Ikaw nato na magbayad sang danyo sa akon barikoson, manabuslot gid ang akon dingding. Hoy, Buklan! Buslot na nga daan ang dingding nyo! Tuod na ka? Ang ilang nga dingding, buslot! Gindas ka lang ni Matan sang tukiba sang talaba? Kag nakibalo ako, kung nga nabuslot ng mo dingding, Buklan, ginakot-kot mo para nga makapanilag ka sa amon hulag. Ay, excuse me ha. Hoy, barikoson, nga manilag ako. Hindi ko ya interested sa imo, no? Bao interested? Gina ako kuya nga gwapo ako nga lalaki. Pero you're not my type because your varicose is so big. And I'm afraid of it. Buklan! Varicosone! Albina Tagoy, abi, husayon tayo sa maayo, ah. Kap, kinahanglan bayaran ako ni Buklan sang akon mga baligya. Kinahanglan bayaran naman ang akong dingding, Varicosone! Ati, okay. Hambalan tayo sa maayo. Lalo na kabaho man? May nagutot? Ay, wala pa gani nato masulbar ang inyo problema nga duwa. Oy, sino sa inyo nga duwa ng pasungaw sa malain nga baho? Sino pa? Kundi si Buklan? Naton si Varicosone! Hoy, Baskos! Ikaw naton! Ikaw gid naton! Buklan! Varicosone! Ay, silensyo! Oy, magwanay ka mga duwa. Kay maminsar pa akong sa paagi kung saan malubad ang problema ninyo ngayon eh. Okay? Okay, Kap? Do sa ano kadugay, Kap? Mga isa lang ka minuto ah. Sige na, agwa na kamo to. Oo, Kap. Oo, Kap ba? Tapos gid kamo karong duha. Samson. Kap? Hambala si Albina kag si Tagoy nga kung sino sa ila nagpasungo sang malain nga hangin, amo ang magsulod dire kay bayaran ko sang danyos. Nakat na, amo nang ihambal mo ah. Oo, Kap. Aber, tanawon ko abi kung sino sa ila. Piho nga wala gid ay. Manahadlok sila nga makahibalo ako kung sino sa ila nagpasungo sa malain nga hangin. Kita mo? Kundi wala gid sa may nagsulod. Amo niya nga ako ang nangin kapitan, man maalam ako magpaminsar sang solusyon. Kap! Ako to! Si Albina kag si Tagoy. Kap, ako to nagpasungaw. Ano nga ikaw?
Ako to! Hindi ka pa. Bisan simutan mapabuli ko. Nanay ika, nga akong maglakat ang piso. Nagaduko, how? Ay siguro, nahuya siya. Kay ang iya amay, wala sang itlog mo. Ti, nga akong mag-inom ang manok sang tubig. Nagatangla siya sa langit, taw? Para nga magsulod ang tubig. Radyo Bacolod. Eh? Salanan? Pilimon? Nagatangla na ang manok sa langit kung mag-inom para mga muyo. Kag anong ginapangamuyo niya Pilimon? Hindi pa nga muyo siya. Kung saan o ba siya mangihi, nay? Ano niyo? Wala, damos ang pagkaon, Nagadamgulan bala ako. Sa lamisa may makaroni, may bangros, tas may lukon pa ka may pansit. Ang amon pilmisudan niya. Kung hindi ka ni uga, nga 3 kabilog. Green shield. Pero karon niya, kadamo sa musudan sa lamisa, Ay, ginamata-mata lang siguro kung sa sobra kung andam mga makakaon, mas manamit nga pagkaon. Matalikod na lang ko, Kasun matubang ko liwat. Lan taon ko habi, kung madula ang pagkaon ngayon, Karon na. Babalikin naman ko, O hindi. Ada magyapon, Wala madula. Hasta na lang sila ang akong pagsaysay. Buwan, makitaan naman kita. Mabuhay kita tanan. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Mga kasaysayan nga makalingaw sa inyo tanan, bata o kuntigulang. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast Paradio Bombo!
Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang isa ka oras agud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kun matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pagpractice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health.
bala kamo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod, kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, nakahibalo-bala kamo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo! Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, kasaysayan sa mga tinugang ang ilakabuhi, naging bahin sang Provincial Jail. Sa diin ang 4 kapamusod sang pader, naging lulubngan sang ilang mga handom kag mga kalipay, nga naging saksi man sang ilang mga pag-antos, kag kabudlay kag paghinulsol. Litong-lito sa nakakabingin-ingay, di makatawid sa malawak na lakusan. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, makigupod kita sa ila pagpanalambiton, kag makigbahin kita sa ila kalipay, kag pag-antos, nga ilaman na agong sa Provincial Jail. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Sa liwat maing adlaw sa inyo tanan mga palangga na mga tagpalamati, sa karon nga adlaw padayuno naton ang katapusan sang sulat nga ginatagan naton sang kabuhi diri sa ato panatuntunan, Provincial Jail. Iahon mo ako sa
Diin sa nagdigad, naghinulsol gid si Sister Alicia nga nakigrelasyon siya kay Hildo. Tungod wala sang tuyo ini sa iya, kundi kwartahan siya. Pag kun hindi siya magtuman, ibuyagyag ni Hildo nga isa siya kamadre. May ginsugo pagin si Hildo sa iya. Kag ini, amo ang magpalapaw sang kwarta sa eskwelahan nga iya ginaobrahan bilang isa ka prinsipal. Diri sini nga bahin, padayunon ko ang katapusan ko nga pagsaysay. Diri sa Provincial Jail. $50,000? Good! Maayo. Maayo gid, sister. Sining ko gid nga makahata ka sa ako sang dako nga kwarta eh. Hindi na magpangayo sang dugang, Hildo. Ginatago ko ang kwarta para igasto sa mga kabataan. Kag kung sa diin pa nga project sa simbahan. Oh. Tanawon ko lang kung wala na ako sang utang. Hildo, wala na ako sang ihatag nga kwarta sa imo. May ara ka kwarta. Samtang may mga bata nga nag-eskwela sa eskwelahan ninyo, makakwarta ka. Gani magsupot ka nga daan sa inugatag mo sa akon. Tandaan mo, madali bala ako nga matakan, ha? Kag kung matakan ako, nagakalipat ako sa akong kaugalingon kag ginapakipot ko ang bakba. Wala ka sang huya. Wala ka gisang huya, Hildo. Oh. Gabaan ka sini. Gabaan ka gid sini. Sister, wala na sang gaba subong, kundi marisi na lang. Natabo kay Sister Alicia. Masami siya nagapalibog. May problema ayan siya. Pamangkuton ko siya bala. Sister? May problema ka bala? Wala. Wala nang rusing. Nagita ako nga nagapalibog ka. Madamo lang ako sang buluhaton sa eskwelahan eh. Amo gali? Sige. Magpungko ka lang, anay. Nakita ko nga kapoy ka eh. Wala inisang kaso ng... sige na. Padayo na ng imo trabaho. Oo, sister. Madamo matuod ako sang problema. Kina-pressure ako ni Hildo. Kung nagakinahanglan siya sang kwarta, kinapakadto niya ako sa hotel. Kag ato ditong mga lalaki, nga among nagabayad sa isang kwarta. Agud nga makapaayaw sila sa akon. Wala ko magkunahuna nga amo ining maabtan ko. Ano ayan ko na? Kung ipadakop ko siya sa mga pulis, apang patod, nga pamangkuto nila ako kung anong akong labot sa iya. Kag nakahibalo ako, umiro niya ako. Kag mapriso man ako. Wala gid ako magkunahuna. Wala gid ako magkunahuna nga mo ining maabtan ko. Apang, paano ako makalikaw kay Hildo? Paano? Napatawag mo ako Mother Superior? Oo, Sister Alicia. Ipaibalo ko lang sa imo nga may audit nga buhaton sa eskwelahan nga ginadumalahan mo. Audit, Mother? Oo.
Gani, tadlungon mong imo mga resibo, ha? Kag kung ano pa dira nga butang, nga dapat maiplastar sang maayo. Para bala nga mapos ang audit nga buhaton nila. Oo, mother. Sige. Amo lang ina. Ayhan, ang auditor, maabot na sa marason nga simana. Maayo na kay temprano pa nga makaayo ng mga resibo mo dira. Oo, Mother Superior. Diyos ko, ano karon ang buhaton ko? Kadako sang kwarta nga nakuha ko sa pundo sa eskwelahan. Bangod kinhatag ko kay Hildo. Diyos ko, anong buhaton ko? Ano? Ang dumdum ko, anay, kung hindi ka na mag-abot. Kung tani, makadto na ako sa eskwelahan nga ginatrabahuan mo. Hindi na kinahanglan. Kinahanglan ko ang kwarta. Hindi ako maghatag sa imo, Hildo. May audit nga buhaton ng eskwelahan. Kag matukiban nila, nga dako nga kwartang nadula. Kag patuod mapahalin ako sinha. Amo gali? Oo. Kag subong, nagapangita ako sang paagi kung saan ako makabayad sang kwarta nga nakuha ko. Nagalibog ang ulo ko magpanumdum kung anong buhaton ko, Hildo. Wala na ako sa labot nila, sister. Basta ihatag lang sa ako ang kwarta nga kinahanglan ko. Wala na gani ako sang ihatag sa imo. Gani pa gusto ka kung anong buhaton mo. Apang kung mapriso ako, mapriso ka man, Hildo. Bangod umiron ko ikaw. Ayhan? Mahimo mo ayhan na sa akong, sister? Ginasugid nga maalam ang mga madre. Kag nahadlok maghimo sa mga malain. Bagod makadyos. Kag wala sa mapati sa imo, sister Alicia. Nakaibala ako sina. Galing buhaton mo na lang, magpangita ka sang kwarta nga mahatag mo sa akon. Tungod kinahanglan ko ina. Amuray na. Dira ka na. Diyos ko. Maano na lang ako. Husto siya. Ako gid ang matamaan kung mag-akusar ako. Nagahibalo ako nga ako ang balasulon sini. Anong iatubang ko sa mga kilala ko? Ano pa nga nawong ang iatubang ko sa ilatanan? Diyos ko. Naghinulsol ako. Kung nga nabuhat ko ini. Wala gid ako maghuna-huna. Nga amoy ning katapusan sang tanan. Ang dumdum ko. Wala na sang katapusan ang kalipay nga nabatsyagan ko. Upang nagsala ako. Nagsala ako. Nagalibog ang ulo ni Sister Alicia, kundiin siya makuha sang kwarta, nga ibalik sa pundo sang eskwelahan, nga gingasto niya. Nadugangan pagid ang iya problema, nga ginaipit sa ni Hildo, nga hatagan ini sang kwarta. Sa pagpadayon ko pagid. May nahibalan ako nga paagi nga makabulig sa imo, Sister Alicia. Makabulig sa akon? Sa ano nga paagi, Hildo? Sugua ako nga patyo ng auditor ngayon na. Ano? Amo rin ang paagi. Ako nga hindi pa dayon ang pag-audit sa imo. May makatawa ako nga makabuhat sila. Kag mahapos lang buhaton nila nga pagpatay sa iya.
Yun kong editor ngayon, ha? Ihamba lang kay tudason ko sa dayon. Diyos ko, anong buhaton ko? Hindi na pagpamangkota ang Diyos kung anong buhaton mo. Tungod hindi sa makasabat sinasi mo. Wala ka ba na makibalo? Ngang isa ka makasasala, ginapalayuan sang Diyos, kag ikaw ina, Sister Alicia. Amo ina, makasasala ka sa tanan. Husto na! Oga, nasakitan ka ba na magpamati, Sister Alicia? Nasakitan ka ba na magpamati sa kamatuuran? Ano? Wala mo pa masabat ang pamangkot ko. Sugot ka ba na sa ginatanyag ko nga paagi, agod nga hindi ka madakpan sang auditor ngayon, ha? Ha? Nga kadamo na ganyan sang kwarta nga nasa kamo. Napilitan na ako maghilabot sang kwarta nga hindi akon bangod sa imo, Hildo. Hindi na ako pag umira dira. Karon, anong gusto mo nga matabo? Sugot ka ba na o kung hindi? Sige, sugot na lang ako. Patyanin yung auditor nga ina. Good. Sugiri ako. Sa din ba na nagatinarang auditor nga samtang ari sa diri? Nagatiner siya sa isa ka hotel. Sa din nga hotel. Sugiri ako. Amo na lang inang paagi. Agod nga hindi makadayon sa pag-audit sa akon ang amon auditor. Hindi ako maluyag nga magpatay sang tawo. Apang ano pang mahimo ko? Ano pa ang mahimo ko? Sister Alicia, malain ang natabo. Ano natabo, Mother? Si Mr. Octavio. Nasapuan nga patay na sa ginadayunan niya nga hotel. Ano? Diyos ko, sinang may kahimuan sina, Mother? Wala ako makahibalo. Kag subong, ginausisa pa ina sa mga pulis. Hindi ayan. May kaaway siya, Mother? Ambot, wala ako makahibalo, sister. Ay, mga pulis lang nakahibalo sina. Ipangamuyo na lang nato ng iya kalag, sister. Oo, Mother. Oo. Makaluluoy man si Mr. Octavio. Akong nagsugo kay Hildo nga patyon siya. Wala siya sang sala. Ako ang may sala. Nagtuman lang siya sang iya katungdanan. Nanga amo ining naabtan ko. Kabudlay galit diri sa guha. Maayo kon ato ka lang sa sulod sang kumbento. Malinong dito. Kag wala ako sang kakulba. Nga basi kung dakpon ako sang pulis. Kung sa bagay, si Hildong nagbuhat sa to. Kag wala ako sang labot. Apang, naghibalo ako nga may labot ako. May labot gid ako. Ano? May problema ba bala, sister? Wala na, Hildo. Apang, ginano mo sa pagpatay si Mr. Octavio? Simple lang, ginkuga ko lang sang alambre. Ano? Wala sang hasol, no? Ano? Kinahanglan ko ng kwarta. Ihatag na sa akong kanagadali ako. Pilang kinahanglan mo? 1,000,000. Ano? Kagamay nga kwarta ina, Sister Alicia. Ang himuon mo lang, withdrawhan mo lang ako. Agad nga makaharindayon ako diri. Oo, Hildo. Apang gusto ko nga amo na ining katapusan naton nga pagkitaay.
Hindi ako maluyag nga magpadayon pang pag-blackmail mo sa akon. Wala ko naga-blackmail sa imo, sister. Ikaw ang naga-blackmail sa akon. Ano? Ihatag na sa akon 1 milyon. Nakabugtaw ko sang hinali. Do sa may nagpukaw sa akon, nga wala ko mahangpan kung ano. Ay, wala sang tawo. Apang pamatsyag ko, may nabatian ako nga nagahibi. Kag-ara siya sa higad. Ba? Isa ka babae? Nagapungko siya sa higad. Kag nagabayo sang puti. Kag may pakpak siya. Isa ina ka anghel ha? May pakpak siya. Sino ka? Wala siya magsapat. Ay, natula siya. Natula na siya sa akong panulok. Ano ba lang buot silingon sini? Ang mayo pa. Makikita ako kay Mother Superior. Nagdamgo ka? Ano nga damgo, Sister Alicia? Mother, masubo nga damgo. Nabugtawan ko ang isa ka anghel. Naghibi siya. Kagin pamangkot ko siya. Apang wala siya magsabat. Kag pagkatapos, nadula siya. Amo lang ina, Mother. Kag wala na masulit. Wala ko na siya makita liwat. Ano ba lang buot silingon sina, Mother? Alicia, may nabuhat ka ba lang nga sala? May nga, Mother. Nagapati ako ang imo nakita. Among imo Anghel de la Guardia. Kag naghibalo siya, bangon sa sala nga nabuhat mo. Kag suno sa imo, nagpalayo siya. Kag hindi siya magbalik sa imo kung hindi mo paghinulusulan ang nabuhat mo nga sala. Mother? Oo, Sister Alicia. Amo lang ina ang masiling ko. Salamat kin, Mother. Ay, oo, gali. Sino naman ang nagbulos kay Mr. Octavio nga mag-audit sa akon? Wala pa ako makahibalo. Wala pa sila nagpahibalo sa akon eh. Kung sino ang madason na auditor. Husto si Mother. Ginbayaan ako sang akon Anghel de la Guardia. Kag wala na siya nagbalik sa akon. Nagabatyag ako sang kasubo. Kasubo nga nagalikop sa akon bugos nga pagkatawo. Ikaw si Sister Alicia? Oo, ako. Ako si Sister Alicia. Principal sa eskwelahan nga ini. Sister, may dala kami nga warrant of arrest sa imo. Warrant of arrest? Dakpon ako? Oo. Mahimo ka makatawag sa abogado mo kung gusto mo. Ano ang akon sala? Murder. Estafa. Amo gali? Oo, sister. Dalon ka namon sa headquarter subong. Apang kung kinahanglan mong abogado, makatawag ka subong gid. Hindi na kinahanglan. Matuod na ginaakusar ninyo sa akon. Ginaako ko inatanan. Nagaako ka, sister? Kung mo, magupod ka na lang sa amon. Maupod ako sa inyo. Dali na. Malakat na kita. Sister Alicia,
Wala gid ako maguna-una nga matabo ini sa imo. Wala ako maguna-una nga prisuhon ka. Isa ikaw ka, madre. Kag hindi mahimo nga matabo ini sa imo. Basi, ginimo imuan ka lang nila sang sala? Basi kung ginpatok-patuan ka lang nila, sister? Hindi nang, Rosing. Matuod ang ginapasibangod nila sa akon. Nakahimo ako sang sala. Sala nga ang ginsuguran. Among akon kaibog sa unod. Kagang sala nga ato. Nasundan pagid. Sang nakighirap ako sa isa ka manugpatay sang tawo. Kinhinulsulan ko inanang. Ang hindi ko lang maantos. Among pagtalikod sa akon sang akon Anghel de la Guardia. Ang akon konsensya. Naghinulsul ako. Apang ulihin na. Kung patyod man ako subong. Batunon ko inasang hugot sa akon buot. Bangod nga dako nga sala ang nahimo ko. Sala nga wala sang kapatawaran. Ayan. Hindi mo na ako maduaw liwat na. Bangod daloon na ako sa bilibid. Kag nang Rosing, salamat sa imo pagbisita sa akon. Kaayo gid sa imo. Hindi ko gid ikaw malimtad, sister. Kagbuligan ko ikaw sa pagpangamuyo para sa kalinungan sang imo kalag. Wala man mapriso sa prisuhan si Sister Alicia, kundi dito sa ginbalik sa kumbento nga sa diin, isa siya kanangin madre. Hindi siya makagwa dito, tubtub sa iya kamatayon. Amo ina ang gipangabay sang batikan para sa iya. Sugod sadto, wala na ako sang may nabatian halin kay Sister Alicia. Hasta na lang diri ang akon pagsaysay, ang inyo tagpasakop, tawgalan nyo kay Rosing sang Negros Occidental. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Kag diri natapos ang kasaysayan nga aton man ginhatagan sa kabuhi. Diri sa aton panatuntunan, Provincial J. Kag kami diri sa gihapon wala gid nakakalipat sa pagpangagda sa inyo. Nga kung kamuman may kasaysayan, ipadala lang diri sa aton panatuntunan, Provincial J. DYWB Bombo Radio, Bandalagan, Siyudad sang Bacolod. Sa direksyon ni Melvin Gatuslao. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Basta Radio Bombo! Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto, bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia,
Gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pagpractice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Mga kabombo, nakahibalo bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Tips sagud malikawan ang insomnia.
Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa Basta Radio Bongo. Sang una ko ikaw nga nakita. Naglaom ako nga nagtalang ako. Kag nakasulod sa isa ka matahom nga dalamguhanon. Ikaw ang babae nga madugay ko nga ginapangita kag ginahulat. Nagpangako ka nga kamatayo lang ang makapabulag sa imo kag sa ako. Apang karon, ina lang ang masiling mo. Sorry. Nga. I am so sorry. Okay, just go. Apang hindi na magbalikin. Hindi mo ako makita nga nagahibi. Bangod ang akong mga luha. Ari lang sa sulod sang akong dugham. Apang kung magabot ang tiun nga pahibiun kanila. Magbalik ka sa ako. Ari lang ako, Dre. Kag nagahulat gihapon sa imo. Argay! Gintampa mo ako? Akig ka kay ginalukan ko ikaw? Torpe. Sorry pero I love you. Promise. Kadamo sang tsansa ang ginhatag ko sa imo para halukan mo ako. Tapos, isa lang masarangan mo? Torpe. Mga tinaga nga masakit, masubo, masadya, nga halin sa mga lamharon nga kasing-kasing nga nagahigugma. Initanan makita naton sa mga pinanidlang sang isa ka diary. Kagini, hatagan naton sang kabuhi diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Dulot sa inyo sang Bumbo Radio. Basta Radio Bumbo. Kagkaron sa kasugpon sang sulat nga ginpadala sa aton diri sa palatuntunan, Dear Diary. Dear Diary, bahin sa nagligad, nagsugilanon kami ni Elmer. Didto kagin ako ko sa iya, nga ginhimo ko lang siya nga alibay, ago hindi ako pagipakasal ni Daddy kay Casper. Samtang nga akon Iloy naman, ginpangabay ko siya, nga hambalon si Daddy, nga hatagan niya ako sang panahon nga mga pangita sang akon palamanhon. Inang lalaki, nga bisan wala akong ginahigugma, apang mahimo ko siya nga respetuhon, kag mapabugal bilang amay sang amon mangin anak. Sa pagpadayon ko pagin. Maayo nga plano, ina. Hambalon mo si Daddy mo sang imo gusto nga matabo. Nga hatagan ka sang kahigayunan, nga ikaw ang magpangita sa lalaki nga maluyag para sa imo. Ay, matuod? Oo. Maayo nga plano, ina. Sa sina, hindi na magsinabad si Daddy mo sa imo sa sunod sang pila ka bulan.
O pasugot ayhan siya? Mahimo. Mahimo nga mapasugotin na siya. Isa pa, may kundo kita sa syudad. Dito kita maistar. Samtang nagapangita ka sa lalaki nga maluyag sa imo, kag maluyagan mo man. Wow! Salamat ha. Sige. Habalon ko ang kabulig nga magsugod sa pag-impake. Kay malakat kita sa syudad. Dito kita mabakasyon. Ay, sige Kag timing man. Ginkuhaan sang balay ni Elmer si Serena kag si Ami. Samtang ginapakayo ang balay nila. Nga nagatulo na. Samtang ang dapat nga maghimo sinatanan, amo si Brady. Wala bala sila sang balita? Kundiin na si Brady? Nagsiling si Elmer nga nagaupod na kuno si Brady kag ang babae niya. Pero kundiin sila, wala siya makahibalo. Gani, siya subong ang nagabayad sang tanan nga utang sa ila asyenda. Kagkautangan ni Serena. Ay, wala gid ako maguna-una nga amo sinang matabo sa kabuhi ni Serena kag ni Brady. Nay, si Elmer ang ginahigugman ni Serena. Apang ginkasugtan sang amay ni Serena kag sang amay ni Elmer nga si Brady ang mapakasal kay Serena. Kag amoy na ang natabo. Nakasal sila sa kaugalingon nga gusto sang ila ginikanan. Kag amoy na naglayas si Elmer. Apang di malas lang kiginpatihan nga nalumos siya. Wala bala siya makasugid sa imo? Kung saan do siya makaluwas? Nakasugid siya sa akon. Maayos siya ko na maglangoy. Kag nahimo niya nga makalangoy halin sa barko. Kag binasampay nga kahoy. Amo ko na itong ginuyata niya. Tubdob nga nakaabot siya sa baybayon. Apang wala na lakip ang ngalan niya sa mga survivor nga nakaluwas. Wala siya malakip sa listahan. Kag amoy na. Nagpabilin nga ginpatiyan sang tanan nga patay na siya. Kag sa maayo nga palad, nakakita siya sang trabaho. Isa ka clerk sa isa ka opisina. Tubtob nga may nakasugid kay Brady nga buhi siya. Kag nagpangabay si Brady sa iya nga magpauli. Kag siya ang masikaso sang asyenda. Kag magbayad sang kautangan nila. Amo gali? Apang kadako sang ulubrahon sa ila balay. Diin siya makuha sang kwarta. Amoy nang wala ko mahibalaan. Pero kinahanglan, makalakat kita dayon sa syudad, Nay. Lara, nalipay gid ako. Nga nagpasugot si daddy mo nga hatagan nga sang tion nga makapangita sa lalaki. Nga amo gid ang naluyagan mo. Oo, nagpasugot siya. Kag dito kami mapaligad sang bakasyon ni nanay sa syudad. Madama ako sang pakaisa dito. Kag madamo sila sang mapakilala nga lalaki sa akon nga makapapitik sang akon heart. Kung gusto mo, buligan ko ikaw. Hindi na. Hindi na ako maluyag nga madugangan pagid ang akon utang kabalaslan sa imo. Kalimti na lang ina. Hindi ako maluyag nga hambalan pa nato nina. Pero sugiran mo gid ako ha. Kung nakapili ka na sa lalaki nga bagay sa imo. Ang buot ko silingon nga kung may ginahigugma ka na. May ara. Ha? May ara? Ara malang gali na. Sino siya? Hindi na kinahanglan nga makilala mo Kaya ang matuod. Wala siya maluyag sa ako ni. Ako lang yung may pitik mingaw sa iya. Kada kahibalo ka naman. Hindi man pwede nga ako mga luyag sa iya, no? Kay ti, magwa ako nga malain sa mata sang ibang nga tao So, nagpamatod ako nga kalimtan na lang siya. Amoy na nga ari ako.
Kay mangita ako sang lalaki nga madamo sang kwarta. Kang mapabugal ni daddy bilang iya son-in-law. Mapalaron gali ang lalaki nga maluyagan mo eh. Tugod siyempre. Madamo ako sang kilala nga madamo sang kwarta. May apelyido man. Kaga mapabugal gid ni daddy mo. Tanawon naton eh. Ay, yaw gali. Sugiran ko ikaw kung di nag-star si Serena kay si Ami sa syudad. Sa sina, makakadto ka dito bisan anong oras. Dako ang balay nga to eh, kag matahom. May mga kasangkapan na nga daan. Inalaw galing, mahal kaayo. Pero amoy nang gusto ni Serena eh. Gani okay na lang sa akon. Ano? Imo naman kwartang ibayad mo? Nakahango pa na ako kay Serena. Ginpabayaan sila ni Brady. Kaga ginabuhat ko na lang ang tanan, agad nga matakpan ang kakulangan ni Brady sa iya. Ay, oo gani. May pangabay kong tani ako sa imo. Ano ina? Kung dito ka na sa syudad, may mo ba lang ang katuan mo si Ami? Masunggod siya eh. Kung makaibalo siya, nga to ka na dito sa syudad apang wala mo saging katuan. Aba, oo. Amoy nang una ko nga buhaton kung mag-abot ako dito. Wala abis ang tion si Serena sa iya eh. Madamo si Serena sang kaladtuan nga mga abyan. Kaga hindi sa maluyag nga maisturbo sang isa lang kabata. Ay, akong mahibalo sa iya, Elmer ah. Dalon ko si Ami, bisan diin ako makadto. Hatagan ko ikaw sang kwarta. Agud nga gastuhon mo para sa iya. Aba, hindi na. Hindi na kinahanglan. Nakiibalo ako nga madamo ka pa sang galastuhan eh. Madamo man ako sang kwarta. Nga haw, nagdaog ka sa loto? Oo. Ano? Nagalahog ka bala, Elmer? Amoy na matuod no. Nakadaog ako sa luto san dito pa ako sagwa. Oso ditong latiri. Kag isa ako sa mapalaron nga nakadaog. Ginsugiran ko si Elmer nga mabakasyon kami ni nanay sa syudad. Kagin pangabay niya ako nga duawon si Ami. Kagatagan ko niya ako sang kwarta nga gastuhon namon. Apa nagpamalibad ako. Kaginsugiran niya ako dayon nga nagdaog ko no siya sa loto. Sa pagpadayon kapatid. Timing din ang pagdaog ko sa luto. May gastuhon ako sa pagkaayos ng balay. Isang pagbayad sa mga kautangan ni Serena. Kamapalaron kay Serena ba? Lar, may mo ba lang hindi mo na lang inapag-isugid sa iba ng partidera? O nga aman. Mas maayo nga makaibalo sila nga hindi ka napigado. Kag madamo ka na sang kwarta. Madamo sang babae nga mapalapit sa imo, no? Though pareho ka sang kalamay nga ginaamag sang subay. Pero please lang ho. Inilapag isugid ang partis sa pagdaog ko sa luto, ha? May mo ba na? Promise? Promise. Salamat. Ate sige ha, mapuli na ako. Akong madulong kay Serena kagayami sa balay, nga ginarkilahan ko para sa ila. Sige. Sige. Ato na siya. Ginahigugman niya gihapon si Serena. Wala siya makahibalo. Nga siyang ginatumod ko nga ginahigugma ko. Amoy nang matuod. Halin sang bata pa ako, idol ko na siya. Ginasunod ko siya kung makita ko siya nga nagalakat sa dalan. Kagdason, ginasunod ko man siya kung makita ko siya sa kantin sa eskwelahan. Apang wala siya nagasapak sa akon. Si Serena lang ang makita niya. Kagasta subong,
Amo gihapon sinang ginabuhat niya. Ang tanan para kay Serena. Serena kada. Ay. Nakabatsag ako sa kaluoy kay Lara. Paano na lang? Kung hindi pa siya makakita sa lalaki, nga mong iya ipakilala sa iyamay. Ay, gusto. Ikaybalo na ako sa buhaton ko. Para makabulig ako sa iya, nga makakita siya sang lalaki nga ipakilala niya sa iyamay. Si Rudy. Isang ipakilala ko kay Lara. Kag nakaibalo ako, makadto siya sa syudad. Kag dito sa madayon sa iya pakaisa. Kag timing gid, mahapos sila nga makitaay ni Lara. Gwapo si Rudy. Kag anak man sang kwartahan. Kag nakaibalo ako, maluyagan siya ni Lara. Nga balita. Oh, ano nga balita? Nagpanawag sa akon si Kaslusita. Dibo niya sa Domingo. Tag-imbitado ako. Maayo kon amo. Kag paminsaron mo, 3 ka bulan lang ang ginhatag ni daddy mo nga plaso sa imo. Para nga makakita ka sang lalaki nga imo magustuhan. Kung hindi ka makakita, siya ang mangita sang lalaki nga pamanahon mo. Mga abyan, sunda sa pagmamati ang kasugpon sang sulat nga ginpadala diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Padamo gid nga salamat. Basta Radyo Bumbum. Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag na screen. Pura di Bacolod, Philippines Standard Time, 3 minutos na kaligan sa takna alas 5 sa hapon. At kita magbumati sa aton sining mga balita. Kung ang update report, ibumbo Grace Leno baton sining bata tablakina nga nahulog sa klog kag namising ba nakita na wala na sa kabuin ng 5 anyos nga bata mang kibanan. Matapos sige pa gayon ang kapin, mga 2 ka oras man nga search operation sa mga rescuers mga kabinan. So haring dugang detalyo sa pekilin niyo po sa kay Bombo Gracelyn Lobaton. Bombo Gracelyn, Kimin. Mamo Dennis, wala na sang kabuhi sang makita ining bata nga nagedad sang 5 ka tuig. Mamo Dennis nga lalaki no dito kagina sa Hillside Subdivision, barangay man sa dinga syudad sang Bacolod. So Mamo Dennis, mga between 3 PM lang no kun last 3 sang hapon nasabuan ang bata. Kaga 3:40 PM na deklara siya no nga wala na sang
kabuhi Bobo Dennis no kagiging kumpirmar ini sang barangay kapitan sang barangay Masilingan nga si barangay Captain Rodolfo Pico Bobo Dennis. So ining bata Bobo Dennis nga kung manumduman takagina launa sang udto o kun sang hapon no na nadula ini siya na hulog ini siya Bobo Dennis sa Tamburong. So nakita siya Bobo Dennis sang rescuer sa Mansilingan. Manamdamo to sang rescuers kagina pero ang nakakita gini sa iya ang rescuer sang Mansilingan Bobo Dennis. So nakita ni siya Bobo Dennis nga nakasangit no nakasangit sa kabilya mga 300 meters Bobo Dennis halin mismo sa area kung sa diin siya na lunod o kung nalumos wala Bobo Dennis no naanod sa Taytay lapit no sa Alihis na siya nakita so mga 300 meters more or less Bobo Dennis ang iya sini nga nadangatan. So malay man iyan na ran gali Bombo Gracelyn. Yes, malay-lay na Bobo Dennis kag ining bata ti pagkuha sa iya nagapananig arang iya lawas kag tugnaw or yami na siya Bobo Dennis no sang makuha kag gin-check pag iniya sa ngaton sa mga rescuers nila sa ambulance no para nga mabalaan kung may kabuhi pa kung wala na so Bobo Dennis wala ginatabangan ining bata ang lalaki. Okay. So ano karon Bombo Gracelyn ang mga disposisyon habe kiti inang kanal dara o Tamburong area kuno may open mo anong mga disposisyon tabi ni punong barangay Pico Bombo Gracelyn ang imola tabunan la butan taklob tangan tabon. So ba is posible nga amo nang imo no sang punong barangay no nga ining area sa diin na lunod ako na hulog ining bata tabunan na lang danay no kay kadelikado kagina makita ta Bobo Dennis kadamo sa mga kabataan sa area no posible nga maliwat pa ni kay nga ani mo paktan ang pag abot sang ulan no just like kagina malawig nga ulan kag madamol so pertigid ang current sang tubig kag nagbaha na tugina Bobo Dennis labot na sa dalan no lapit na gid sa tuhod sa mga katawhan so ining mga bata ni kagina papuli naman sila kuno sa ilang puloy-an kag nakalabay dito sa area no lapit ni siya sa ginaano gid Bobo Dennis nagyan sa mga salakyan Bobo Dennis no kag na nakalabay ni ang biktima Bobo Dennis dira ang area kag na dalinas bala siguro so muna nga nagdiretso gidayon sa buho no kon sa Tamburong Bobo Dennis. So pagkakita siya Bombo Gracelyn ina kuanay ang tubig blada sa katigina gagunos itong tubig mo gabing bulyada sang tubig kay karon pagkakita siya kuanan nubo na yang tubig haway na sing dako pang volume sa tubig sa sulod sang kanal or Tamburong. Yes, correct Bobo Dennis. Nubo na lang tubig. But makita mo gid siya, no, nga ang current, sige pa, no, ang dasig pala sang current Bobo Dennis. So kagina, dasig-dasig pag ito mo, so ini siyang alunod. So kagina, pag abot sang rescuers, bala, mga rescuers rin sa probinsya, budayan to sila kay kataas pa katubig Bobo Dennis. No, sang nubo nati dito na Bobo Dennis, no, na kita ining bata, well, mga 2 hours lapit, no, ginpangita man ni siya. So nakasangit lang gina siya Bobo Dennis sa sa kabilya sa dalom gid pala sa drainage no kag may pilas ni siya Bobo Dennis sa iya ulo kag sa iya man nga lawas. Kung lang siya nakasagit guro basi kundi pa siya nga labutan nanod basi until now ay pwede siya makita iya Bombo Gracelyn. Yes, Bobo Dennis kaging check naman to no ang Taytay bala napit sa Alihis or sa Alihis na gid nga area pertigid ka sulog no sa suba didto. So kung tabuan nga wala to siya makasangit sa kabilya o kung sa didto malang lapit bala sa area sabihin sa na hulog Bobo Dennis layo kini mapukan niya. Gani sige Bombo Gracelyn balikata na karon laton taning payag ni punong barangay Pico no konfirmasyon sining bangkay na sa makita ning 5 ka bata Bombo Gracelyn. Yes, Bobo Dennis, aton karon nga kuan man no, sa information, bilog information nga pamatian ta ang payag sa aton sa nga punong barangay sang barangay Mansilingan. Bobo Dennis, ini si Bombo Gracelyn Nabaton para sa pamansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod Basta Radyo. Bombo! Kapatayin mo kami ng follow-up report ni Bombo Gracelyn Nabaton, nakita na 5 anyos ka bata, mas sobrang 2 oras nga pag lagulag pag search iya na matapos nga mulog sa Tamburong, isang masapuan wala na sa kabuhi ining nasambit siya nga biktima. Bantayan niyo karon ang pagli po ng barangay Rodolfo Pico. Ano posible nga mga disposisyon siya dira sa area kay base kon masulit pa bala ining nasambit siya nga insidente.
Sanbay na kamo sa mga balita ng tipo niya sa Bombo Radyo Bacolod. Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan kitang ikayong lawas. Apang